Sa Good Vibes, isa ka kilala nga muluhan sa Barangay Villamontes sa Bacolod nagsugod sang dekada 80. Tubtub karon ginabalik-balikan sang mga customer. Ang rason sa report ni Nico Delfin. Hindi lang mga kapihan ang masaming nga ginakatuan sa mga tao diri sa may Barangay Villamonte. Bantog man diri ang ilang muluhan. Pupunta kon karon si Efren Tamba, isa sa mga tumandok diri no sa Barangay Villamonte. Meg kung magsiling ka molo, ano permi ang nagasulod si Mulo kag anong ginakatuan gid isang tawo? Arang muluhan sa Villamonte sa may Abilona Street. Havilona Street. So ari te subong sa may BS Aquino Drive. Tapos ari ka sa may public market, maliko ka di sa may 7-Eleven. Ilak. Okay, liko ka di dayon sa tuo. Gamay lang ni siya nga balay. Ari na ang muluhan sa Villamonte. Mayong hapon. Siya si Evangeline Cruz, ang housewife nga amo sa likod sang bantog nga muluhan sa Villamonte. 1983, sang napaminsaran niya nga magbaligya sang molo kag mag-asal sa gwalang sang iya balay sa Dalan, Havilona. Wala siya magdumdum nga ang simple nga negosyo ang makabulig sa iya pamilya kag makapatapos man siya 3 ka mga anak sa kolehiyo. Ila, kay kung mag-ubra lang ko, kulang pa sa amang panimalay. Ang hinaya everyday, kwarta, cash pa, wala utang. Hasta nga mapatapos ang kabataan. Napatapos naman sila. Bulig na ako sa bana ko, wala pa eskwela sa ila. Hasta nakalis na lang graduate. Hasta nga magulang ato na sa Canada. Ting ikadua, manug-apas naman na kay Subo. Sa edad niya 71 anyos, nagabatsyag na gidman sang kakapoy si Nanay Vanji. Amo nga iya naging pasubli sa anak nga si Mark ang nasugdan nga negosyo. Iti gadidyo so namigi din kami siyempre makakadto sa ibang lugar, libre tanan. Isang pag-pandemic nga wala nati. Minsan ra yung bao nga ti masubli on lang guro iyab lang kwan negosyo kay wala na gid mo. Nakibot ko sa page mo damo nagano. Message ya kinadto ga-order daw mo ni dito na nagsugod sa subong ti. Magyan gid ang kwan. Sarang matilawan ang pansit molo sa tag 25 pesos. Dapat nyo man tilawan ang ila inasal nga dugo kag tinae sa tag 10 ka pesos. Kag ang tusino nga tag 30 pesos. Sarang man maka-order sini sila nga Facebook page. Di simple maintain mo yung sabor, ang timpla mo, i-maintain mo. Para nga simple ang customer ko, kundi na sila kagwa na sila. Pagbalik nilang bakasyon, mas makaon na di sila masling taan mo mangyapan ng sabor aw lagi jagalain. Usually ang partners ang molo ang pandisyosa kag ang lanson, puto lanson nya gina-prepare man sang tiya ni Mark. Pero hindi man napaton matilawan subong kay kaagahon pa lang sold out na. So nami gining molo kun may pandisyosa. May balbala kay bago lang bugtaw. Tilaw damo mo tod na tilaw ang galinti. Lain kay mama yung timpla dito tsaktuhan gid lang ako ano kag barato eh. Ang muluhan sa Villamonte nagapakita sang kapag-on sang Bacolod nun sa piyakman sa mga pagtilaw kasubong sang pandemic. Patimaan man ini nga kung may dedikasyon kag pag-amlig sa negosyo, sigurado nga magalawig bisan sa madason nga henerasyon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.